Sa Balita Nasional, investigasyon sa operasyon sang online sabong tapuso na sang Senado. Domestic investment, ginalantaw sa Asian Development Bank nga magasaka. Sa Balita International, ikaduha nga booster shots para sa 80 anyos pasaka ginaprubahan na sang EU Medicine Watchdog. Sa balita sa sports, Meralco Bolts nagdaog sa Game 1 batok sa Barangay Ginebra. Sa balita entertainment, Rufa Gutierrez ginpanginwala nga nagabusong siya. Samtang sa balita espesyal, mga pagpati ka ginahimo kon Semana Santa. Maayong aga Bacolod, may aga bilog bahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Huwebes, Abril 7, 2022. Ang inyong news team, Aksyon, Eden, Aboso. kag Aksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Last 3 karon nga aga, ang low pressure area ang ulihi nga nakitaan sa kalayon nga 130 kilometros na sidlangan sang Hinatuan, Surigao del Sur. Ang Intertropical Convergence Zone ang nag-apekto karon sa Visayas kag Mindanao. Samtang may bagyo man nga nasiplatan sa gwa sang Philippine Area of Responsibility nga nakitaan sa kalayon nga 2,435 kilometros na sidlangan sang Mindanao. May dala ini nga kabasugon sang hangin nga nagalambot sa 45 km per ora malapit sa sentro kag pagmadlos nga nagalambot sa 55 km per ora. Ang Western Visayas lakip ng Negros Occidental kag siyudad sang Bacolod maka-eksperyensya naman sa pag-ulan bangod sa LPA kag ITCZ. Kasarangan tumabas kung mahuyop sang hangin gikan na sidlangan padulong naminhan na sidlangan ang mabatyagan sa bugos nga isla sang Negros. Samtang ang adlaw nabutlak las 5:37 kaina, magatunod naman las 5:55 karon sa hapon. Ang temperatura mabatyagan sa 25 degrees Celsius tubdob sa 30 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa magbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Para sa heavy Yes, good morning mga ka-aksyon. Good morning Liwat Aksyon Eden. Yes, good morning. Sa liwat sa aton sini nga mga ka-aksyon. You look beautiful in black. You look so beautiful today. You look beautiful in Mahal ko black. gidaw. Amo na taring ang taon ko mo galing doon na dumduman ko Nadula daw. ka. Doon na dumduman ko daw white na daiya mo no. Ay, may istorya. Yeah. Pero hindi talaga pa patindugon, kaya patindugon ta katani para makita nila ang Kita nila nga naka-heels. Super amo na. Abe na din gwako. ilang taon tabi kon. Ano lang taon ta bebe. Sige kita din. Stella Maricelis, may agad na sa imo. Super masakatil. Why Amat mo lang ko na nakuha ni JM. Nakuha yan kasi May lang- sa ako Tani wala. Kita ko luya sa ginimo ko. may guro. Good. Jen oy si Sir, good morning ma. Ay, wala kita ko. Way makuha. Arantil mo ka. Kasabad. Judy Florentino, watching live from Wilmington, Delaware, USA. Yes. Good morning, Direction Boy, kay Cookie, kag kay Mami. Shout out listening from Estefania. Good morning. Mga barangay at taga-barangay Estefania, good morning dira sa inyo. Yes. Lester Ray Benitez, mga agaman, salamat sa stars na padala. By the way, ang padala ni Lester Black kay Aksyon Ricky Arsaga. Kag kay Sunshine Bla, Lakson. Nalipat ako aram Oh my gosh, boy di. aram ko sa akon nga kuano. Nga napanog sinagani. Basta ara sa akon nga kuano table. Nalipat ako kay Domingo abin duty lang nila mo no. Dahil na Magbato Malabago, good morning man. Kag kay Panga R. Arhinio, good morning mga magahod kong abiyan. Nila binagid kay Eden. Happy birthday, Rema. Magahod nga biya. Ilang binig kay Eden. So, kaperdo ka magahod. Happy birthday ko kay Rema Luxin Tangente. Yes. Huh? Happy birthday to you. Yes, tanda sang mata ni Mads Eden.
Anong mata ko, wow? Tanda ko na. Ay, ito, no? Nakasabay. Tanan-tanan na naman notice. Tandi ko naman ang face mask para sa mga lips wala makita. Ganun, no? Importante naka-lipstick ko. Perfect. Why naman na makuha? Ha? Why naman na makuha? Oo. Why makuha na ni JM? Dito ba na JM i-focus? Sa akon pala, Joy. Focus pala, Joy. Kay Sir Boy, yung mga ordinary days, yun na lang yung subong. Subong niya. Doon ka, I'm feeling beautiful. Feeling beautiful. Pero, Jones, ligo to gani. May giting ko to nakita. Sakit sa kuko ko nagkalabunggo sa... Feeling beautiful. Sa akin, mungguan sa giting. Karong nga. Kasabad na. Kita mong giting, talang-talang, makita ka. Gani. Kasala-sala siya. Doon nakilig siya kung sa nakita ko. Sana all ginakilig ko makita ko. Basi Drandalin. Feeling ko alin dito balahalin. Dito sa Len. Oo. Okay. Oh my goodness. Muna guro. Atia Kim Eriman, oy classmate, Evelyn Duca Cantolino. Good morning sa imo, Ebs. Mo, Ebs. Lorenzo Magsipok, sir. Teacher ko! Good morning. Good morning! Teacher mo na siya sa Miguel? Pero sumungaran siya sa Bacolod City National High School. Eva Gradas Baterna, June Patag. Sige. Sol Ama Barnacha. Sawadee ka Bacolod! Yes. Happy Thursday ko na Sa sa mga atin. taga-barangay Handumanan. Okay, standby na kita sa mga balita lokal. Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa ato nagapanguna nga mga balita lokal, dako naman ang tsansa nga magasaka ang balayran sang kuryente para sa billing karon nga bulan. Sa interview sa Aksyon Firing Line, ginaangot ni Sineco ako ni Malu Paroko sang Sineco sa epekto sang giyera sa tunga sang Russia kag Ukraine ang ginaantisipar nga pagsaka sa balayran. Sunod kay Paroko, naobserbahan ang pagsaka panaog sang power generation nga apekto sa balayran sa ginakonsumo nga kuryente sa mga konsumidor. Dugang pa ni Paroko, nag-expire naman ang isa ka kontrata sa Sineco, rason nga napilitan nga mag-tap sa wholesale electricity spot market kon WISM. Samtang nagalaom si Paroko nga hindi lamang tama nga taas ang idugang nga balayran sa kuryente nga ginapaabot ipagwa sa Abril 15. So this time, I think, tungod nga, nagsaka siya na naog siya, tapos nagsaka naman siya liwat. Siyempre, tungod nga may ara pa kita nga may kontrata, bala kita action art nga nag-expire na, so na ano kita, na force kita nga magkuha sa WISM, no? Sa wholesale electricity spot market. So, because of the fuel cost nga, nga taas ito bong, ma-expect kita nga may increase dito sa aton nga rate of electricity. Maeksperiensyahan naman ang 12 oras nga brownout sa adlaw sang Sabado sa pila ka lugar sa syudad sa Bacolod tungod sa patigayunon nga maintenance activities sa National Grid of the Philippines. Sa interview sa Aksyon Firing Line ginpahayag ni Malu Paroko nga i-energize ng NGCP ang 69 kV lines nga madugay na nga problema tungod sa mga daan na nga linya. Ang mga lugar nga apektado sa brownout ang halin sa Barangay Alangilan, paubos sa proper sa syudad kag madalaman ang porsyon sa syudad Santa Lisay kag Silay. Ma-energize na kita sinisang 69 kV line. So, amo na nga ma-brown out kita. Medyo malawig-lawig ni siya. Affected gini siyang halin sa Alangilan, papanaog ni siya sa Silay, no? Kaya mo ni siya ang sakop sang 69 kV line naton nga Bacolod. Sa ibang naton nga balita lokal, ginapaboran ni Dr. Chris Sorongon, ang Deputy for Medical sa Bacolod Emergency Operation Center, sa ation nga madayon ang plano sa gobyerno nga butangan sa expiration date ang vaccination card sa sulod sang 6 ka bulan. Sunod kay Sorongon, maayo ini nga suhestyon kung ma-motivate ang mga pumuluyo nga magpa-booster shots. Ginpatag ni Sorongon, subong nga tiyon madamo sang super spreader events kaangay sang kampanya sa din nagatipon ang mga pumuluyo.
Dugang pa ni Sorongon, wala pa sang kulbaan ng mga tao nga wala pa sang booster shots. Apang nagapakita sa mga pagtuon nga pagkatapos ang 6 ka bulan, naganubo ang immunity sang bakuna. Ginpahag pa ni Sorongon na ang pangnubo sang immunity, ang tao nga wala nakapa-booster shots nga ma-expose sa maramong nga tao ang posibleng malatdan sang COVID-19. Suggestion na yan ni Joey Concepcion, ang presidential advisor for entrepreneurship. Okay na siya ng suggestion. Nabutaan mo sa expiry if that can really motivate people to get the booster shot. Ginendorso sang SP sa Bacolod sa Emergency Operations Center ang pagpabor sa pagpatigayon sang limited face-to-face classes sa dugang 3 ka mga public school sa syudad. Sa virtual session Abril 6, ginaprubahan sang SP ang resolusyon nga paborable nga nag-endorso sa EOC sang klase sa ETCS 1 kag ETCS 3 lakip man sa Barangay Singkang Airport National High School. Sunod kay Councilor Renicito Novero, Chair sang Committee on Education, ila na ginatugyan sa EOC ang pagbalay sang nagakaigo nga guidelines ilabi na nga nagamat-amat na balik sa normal ang sitwasyon sa syudad sa idalom sang Alert Level 1. Ginpahag ni Novero sa bahin sang duha ka elementary sakop ang kindergarten tubtob grade 3 pupils samtang sa high school naman humalin sa grade 9 tubtob grade 12 students. Sa record sa talatapan ni Novero, nagdangat na sa 22 tanan ka public school sa syudad ang gintugutan sa face-to-face classes. Pero sa records ng DepEd Region 6, naaprubahan pa lamang para sa in-person classes ang Alangila National High School kag Apolinario Mabini Elementary School. Ginpalugyan naman ni Governor Bong Lacson sa mga banwa kag syudad nga iduso ang booster shot sa mga COVID-19 fully vaccinated individuals agud mo usar ang manog-expire nga mga bakuna. Suno kay Lacson, isa man ini sa mga ginapanawagan o ginpanawagan sang gobyerno nasyonal bilang sabat sa ginakabalakan nga pagdamo sang manog-expire nga mga bakuna kontra COVID-19. Nagapati ang gobernador nga makabulig ang ginapatigan nga house-to-house vaccinations. Sa naligad nga adlaw, ginpahag ni Dr. Claudelia Pabilio, in charge ng Provincial Storage Facility for COVID-19 Vaccines, nga may masobra sa 221,000 ka doses ang bakuna ang mag-expire sa Abril 30. Apang yaging klaro nga ang 36,720 ka doses nga Pfizer ang natarana nga bakuna sa ginapatigan nga pediatric vaccination antes ang Abril 30. Una din ginpahag ni Presidential Advisor for Entrepreneurship Jose Maria Joey Concepcion nga may 27 milyones ka doses man sang COVID-19 vaccines ang mag-expire sa bulan sang Hulyo karong nga tuig. Bagod sinig, hinduso ni Concepcion ang mandatory booster card sa bulan sang Hunyo agud mas makainganyo sa mga Pinoy nga magpa-booster shots. I propose na i-push nila ang booster shots, especially sa NCR. Because NCR was, in most cases, have gone beyond 100%, no? Nabakunahan na nila mga constituents nila. So why don't they now push for booster shots in that area para ma-consume man yung mga vaccines that are about to expire. Pagahulato ni Governor Bolacson ang bulan sang Hunyo subong tuig antes magpalayag sang obserbasyon may kang tanan sa estados ng COVID-19 cases sa Negros Occidental. Suno kay Lacson, hindi pa magkabig nga endemic ang kasos ng COVID-19 sa probinsya. Bangod sa pila ka mga aktibidad may kang tanan sa eleksyon. Magluwas ini, may kabala ka man ang gobernador sa ginpalayag sang government health advisors nga pwede sa gihapon nga magbalik ang pagdamo sang kaso pagkatapos sang eleksyon. Pila sa ginbasehan sang health experts sa mga super spreader events pareho sang pagpangapanya sa mga kandidato kagang mismo adlaw sa eleksyon sa Mayo 9. Sa datos tubtob Abril 5, 2022 ang Negros Occidental may 27 na lamang kanabilin nga COVID-19 active cases. Sunod kay Lacson, ining ginakabi nga pinakamanubo nga kaso sa probinsya. I want to wait till June, no, and make that observation because supo pa lang some experts are saying na base magsaka naman ang numero by June after the campaign period. So I want to see what happens. We hope na it will just become an endemic. Ang kabahin sa pagpahayag ni Governor Bong Lacson. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:20. Investigasyon sa operasyon sang online sabong tapuso na sang Senado. Samtang domestic investment ginalantaw sang Asian Development Bank nga magasaka. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko.
Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kontupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand... Oh, sige na. Arin na sila. Mga mga FB, taga Aksyon Eden. Sige. Dahil lang Hindi ito. na TikTok na siya. Ha? Wow, kabalo siya, wow. Ano pag na mga clap and snap lang? Ano na? Clap, clap. Clap, snap. Clap, clap. Clap, snap. Ay. Tan. Karan. Tapos ano. Bantayan niyo ang TikTok naman ni Action Boy. Ay, gina pala sila practice. Pagbigyan ko na lang siya. Doon ka ilinit. Kasabon. Arin na. Sige. Kay Ma'am Christine Menyes Villalobos. Good morning. Kay Marilu Varon. May agaman. After to kay Sawadika. Diba? Dira na din. Dahil kay Kabaylo Subaldo Jr. pa. Jun Ay, gali. Sige, bebasado na na. Jun Patag. Nagreklamog sa naging dadaway kumalawag ba? Sir, nalawag ka ba kagina? Kasi natabuan lang na Huwag ano. ka pamati. Oo. Jun Patag. June Patag sa Silay Silay. na. Base. Ma'am Patel sa Mayo. Good morning dira sa Good imo. morning, Mang Van, and kay Doc Matt Mayo. Yes. Hello, good morning. Kita mo na, Dennis Nuestro sa Woodfire. Ay, dali po kayo kay Christine Si nyo. Totong Hirona, maing agad na si Mumigo. Baby Gregorio Yulo, Ramon Villagracia, Miss Jinky Delagdon, kag Mr. Arthur Jeff Villasor. Ay, pinakamanggara, nung gilis mo sa kalibutan, si Elon Musk na. Ay, wala ko kita. Sang Siya na ang kalibutan. pinaka-rich Si siya, subong. Philippines lang ako interest. Second na lang si ang best friend ko man bala, Si si Bill. Jeff Bezos.
Si Best Bezos. friend ko man. Ay, best friend. Nagbalik na kami best friend. Oo, kunay kami. Nagligway naman kami liwat. Very good. Ang ako lang to yung nag-ano ko sa Pilipinas lang yun mo. Si Manny Villar. Tito mo. Si... Grabe, ang net worth. 8.3 8.3 billion Ti kumparar mo yan. dollars. Ti kumparar mo yan kay Elon Musk. Pila to yaya. Sobra bla 200 billion. O 200. O Diyos ko, ipangatan nyo manabi. Elon Musk. Amo na siyang sa SpaceX, di ba? Ang buta, Elon wala ko Musk? kita. Oo, sa SpaceX. Sa kuha na siguro sa mga digital digital. Grabe sila no, na ano na sila yaman. Si kuha niya, si Jeff Bezos ya. Wala ko kakita gan isang Jeff Bezos siya sa din na saya. pangkalibutanon. Kuha na siya ng Amazon. Oo, sa Siya na Amazon. sa Amazon, oh. Grabe Jeff man ang Bezos. pag-ano sa Amazon. 279 billion na siya. Gamay lang siya. Gamay. 179. Sila ni Bill Gates, yan ito. Nadagdag. Dagdag na, oh. Ay. Oo. Elon Musk. Grabe no. Pero si Manny Villar, ika 200 plus to siya sa bugos nga kalibutan. 269th bala mo. Sino to yung mga iban mo? Kasabad sila, no? Doon, makita mo na Black Action Boy nga balita, mapawaw ka, pero ma-realize, doon ka pigado-pigado. Doon ka very pobre, gito sa ako. Yung ikapila ko man. Yung bilang kalibutan, ikapila ko ka bilyon. Ikapila ko ka bilyon sa ranking. Kasabad. Gabi, no? Yung mga kwarta nila, no? Gani, yun na pang ano na nila. Maghigda sila sa kwarta, ay. Iban sina. Bro, iban na dami. Harap pag mga uranon nga wide da. Oo, nga wala. Pero kanday, I think kanday Putin, why na daya mo. Oo. Ti si Blade. Pero tina, nung damo na yung kwarta ya. Ano ba ka dahil lang mo si Vlad? Putin. Doon ka, ano? Doon tagapiyak bangga lang. Close mo lang. Ay, kalan. So, ng mga Saudi family na, grabe, pag ina sila. Wala nga, kaya kung istoran mo, nagalain ang butas na, no? Ari na ay si Maninoy ko, Bob Francia. Pangamuyo lang pare boy pag magtukod si Elon Bob Musk. Magtukod sa ano? Hindi mo lang masulod isa sa Philippines, no? Ang SpaceX. So, sige. Ti ano kwanon mo naman to, transactionon mo naman Maninoy. May kay bisan paano, may pinagsamahan mo na kami ni Elon. Oo. Dalaan nyo na lang dayon si Maninoy Bob. Kag siyempre yung mga kamarada nyo si Sir Felix, kag si George. Maninoy Rube. George. Pangubusan nyo da. Ogatis Valente Jomar, watching live from Hinubaan. Virgo September, good morning man. Sakay Lulit kag Jody Alagdon. Good morning dira sa pamilya ni Miss Jenkins sa DSB. Yes. Kay Karina, dira, good morning. Karina, good morning. And sa Aboso, kagawad. Musta ta pang harvest mo sa mga kalamunding mo da? Bawa kita da. Aro. Ay, ano to galingin dagi mo man to ang sundol na ng tabo to? Na ano ko no, nalain. Naglain. Yes. Daso na lang to ko ng sundol. Wings Kili Morales, morning man. O standby nanay sa mga balita national.
Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:31 sa detalye na sang mga balita nasyonal. Tapuso na sa Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs ang ilas ng investigasyon sa operasyon sang online sabong kag pagkadula sang 34 ka mga bulangero. Ini matapos gintalanan ni Senator Ronald Bato de la Rosa, chairman sang komitiba, ang ikaapat kagatapusan nga hearing sa Abril 18. Suno kay De La Rosa, hindi na nila pagpadugan pa ang hearing bangod may mga nagakaigo nga impormasyon na sila nga natipon para makarekomendar sa aksyon angot sa pagka-missing sa mga bulangero kag angot man sa mga lahiya kinahanglan para sa regulasyon sang isabong. Suno pa kay De La Rosa sa pagkadula sa mga bulangero, bahala na din mga otoridad nga mag-imbestiga kaangay sang PNP kag NBI. Sa legislasyon, mahimo mangin kaundan sang ila report kung himuan sang lahi ang regulasyon o kung dalayo na nga idumili ang isabong. Ginalantaw sa Asian Development Bank nga subong nga tuig kag sa 2023 liwat magasaka ang domestic investment kag consumption kasunod nga naghalug na ang restrictions sa din madamo na ang gintugutan nga manufacturing kag construction activities. Sunod sa ADB ginalantaw nga magasaka sa 6% ang gross domestic product sa 2022 kag magasaka sa 6.3% sa tuig 2023. Nagligad nga bulan sa mag-issue ang gobyerno nasyonal sa liwat nga pagbukas ng ekonomiya paagi sa pagkakasang mobility restrictions, pagpasangkad sa COVID-19 vaccination, kag mas halog nga international travel restrictions sagud mapatib-ong ang services sector. Gina-encourage naman ni Health Secretary Francisco Duque III ang mga kandidato para sa 2022 elections nga magbulig agud ikampanya ang COVID-19 vaccination program sang gobyerno agud mas madamo nga tao ang magpabakuna sang primary vaccine series kag booster shots. Suno kay Duque, hindi mangin problema ang Mayo 9 eleksyon para sa vaccination drive sa Pilipinas tungod pwede ini ma-utilize sa mga kandidato samtang nagapangampanya. Nagapati si Duque nga mas makabulig ini agud mangin malapit pa sa tao ang publiko o kun ang politiko tungod sa pagprioridad sang ikaayong lawas. Sa iban pang balita nasyonal, nagpahanumdum si Education Secretary Leonor Briones nga hindi pag-usaro ng mga bulutuan bilang COVID-19 vaccination sites kag nagapatigana sang limited in-person classes. Sunod kay Briones, ang vaccination sites ang dapat separado kung sa diin may ginapatigan nga klase para masiguro nga malikawan ang exposure sang mga estudyante. Wala ginpalayag ni Briones kung pila karon ka mga bulutuan ang ginausaran nga vaccination sites. Sa Martes nga adlaw, ginreport sang DepEd nga 17,524 ka mga public kag private schools ang nagapatigayan na sang limited face-to-face classes kag ini ang 30% sang kabuusan nga numero sa mga buluthuan nationwide. Sa piyak nga nagdumo sang 4% ang rating na anay Senador Ferdinand Marcos Jr. sa pinakauli nga survey sang Pulse Asia. Nagapabilin ni sa gyapon nga nagapanguna sa mga nagapabili presidente. Si Marcos ang nakakuha sang 56%, mas madubo ini kumpara sa 60% nga nakuha sa tinilikdan nga survey. Nagsaka naman ang rating ni Vice President Leni Robredo nga may 24% ikumpara sa 15%. Yara naman sa ikatatlo nga pwesto si Manila Mayor Isko Moreno nga nagnubo sa 8% ikumpara sa 10% sadto. Si Senador Manny Pacquiao ang may 6% ikumpara sa 8% nga nakuha sadto samtang si Senador Panfilo Lacson ang mayara sang 2%. Sunod sa Pulse Asia, 2,400 ka mga respondents ang nagpasakop sa survey ngayon tatagan sang Marso 17 to 21. Ino yung ikaduha nga survey sa Pulse Asia sa panahon sang kampanya. Naghahanda na ang manubungang panalgan sa Kongreso para sa consolidation and canvassing system sa posisyon sang presidente kag vice presidente sa pungsod. Yan pa ni House Secretary General Mark Leandro Mendoza ang canvass of votes ang kalakip sa pinaka-importante nga constitutional mandate sa Kongreso. Sa itong Lunes, nagpatigan ang pila ka mga mamalida sa Kamara sa executive session para sa briefings ng COMELEC sa National Board of Canvassers Congress para sa paggamit sa CCS sa halalan. Samtangin pasiguro naman ni COMELEC Commissioner Marlon Casquejo sa publiko partikular na sa mga botante nga kada boto ang maisip sang insakto ang deployment sa CCS equipment ang inapaabot naman sa katapusan nga semana sang bulan sang Abril. Ang ato nga panguna nga balita international, balita sa sports, showbiz, balita special kag iban pa sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa aton mga ka-aksyon, The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano.
The Candidates Forum programa sa Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod, The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, Good morning dira kay Marilo Varon. Kag kay Joshua Bia. Tamyaw niya si kumari niya Van, kumari niya Ijinke, kag kay Dr. Matt Mayo, of course. Sa kay classmate ko da Lucy Desendario Siapo. Good morning. Kumusta ka na, batchmate? No? Okay lang. Ano sa bat? Aton tos na sa Antipolo, ya. Sa Pontevedra kung sa, Luzon. Rizal, oo, Antipolo City. City niya, Antipolo. Din Canada. Siling ni Ma'am Van Kunusun, mamit na ka mo. Ay, Yes. looking forward. Ang pinilo mo da Ma'am Van nga car. Ang pinilo nga car ko da, Ma'am Van, ha? Pinilo nga car. Good morning, mga kay Dr. Matt Mayo. Buddy, musta? Yes. Good morning, Ma'am Van. Please keep safe. Health is wealth. Gidya. Yes, although you're wealthy, but you should be healthy. Be healthy. Yes. Be healthy. Boboy Gonzales. Amo na sa bali kay naging advance ko lang basa. Kay in-chat ko nga tamyawon ko gid siya kuno. Asya? Tamyawon ko siya para i-remind ko siya kung di ng box 24. Oo, ito, no? Wala pa do. Scam. Storya gisi. Storya ko do kores na lang do wala ni na kuluran manino ya nang taba. Inasukot. By the way, happy 11th sacerdotal anniversary gili sa amigo ko kay Father Siloy Villarosa. Karon nga adlaw, April 7. Yes. 11th. 11th year na sa pagkapari. Sige pa siya ba? Ano kay? Decision ni naman yung charot. Sacerdotal anniversary, Father Siloy Villarosa. Yes. Grabe, no? Karon sa on air gani remind mo ko karon ha. Sige. Ma'am Elizabeth Balaca Gamala, good morning ma'am. Ginagreet niya lang si Bishop Emeritus Vicente Navarra sa iya 60th sacerdotal anniversary. 60th pagidya. Si Monsignor ya. Grabe, Si no? Bishop. Actually, kuha na ni siya nang retired na ni siya. Oo. Grabe, 60th sacerdotal anniversary. Ti ko nagpare, sobrang nag-80 si kanino. Pare kami ni birthday mo. Ni Bishop. Emeritus. Okay. January 22 mo ni siya. May lang wala kaya. Ikapila mo na tani, subong. Nga anniversary sa sacerdotal. Matyagang urot, 6 months na. Kalain. Amo man, sacerdotal birthday gali yan ni Father Rolly Escobido. Father, happy birthday! Happy birthday to you. Happy 30th? birthday, Father. 30 pa lang siya? Oo. Ay, grabe. Malayo-layo pa. Si amigo ko da, Father Tabi da. Father Dawag Tabs. yung amigo nga father, no? Da, sa may kuha na siya sa Domus Day ni siya nga kuha. Merle Gonzaga. Good morning. Okay, go. Roel Montaño Vicente, good morning. Puro question mark ba? Yan blooming subong si Miss Eden ba? Question mark. Question mark. Miss Eden ba? Yan blooming subong si Miss Eden ba? God bless.
Kay Ray Flores Barioga, good morning! Sa imo dira sa DSB. Of course, naragyapan Sir Melilio Ligaw, Marlon Minerales, good morning! Tamyaw niya lang Minerales family sa Barangay Talok sa siyudad sang Bago. Happy listening. Thank you so much. Good morning. Yes. Tamyaw man ni Sir Melilio Ligaw, of course, Ma'am Vanessa kag Doc Matt Mayo, Ma'am Jingy Dalagdo, Noel Amar kag Sir Alex Montesa. Dudugay ko lang kay Sir Noel Amar how. Nagapamati lang na siguro. Wala siya ga-comment. Correct. Si pareho sila ni Ma'am Georgia Gargasiran. Good morning. Kay Janeline Bandoha, good morning. Watching live from Quezon City. Kay Manang Lizelle, dira sa may barangay na ng Hinigaran. I'm sure nagatan-aw yun sa atin sininga Facebook Live. Good morning. Ma'am Jean Heselgon, dira sa may Banawa sa Valladolid. Kag Ma'am Jean Ignacio, sa dira man yapon sa Valladolid. Salamat gid sa pagpamati, of course. Tangaligad, ara ko da, sa piyak lang ko lang sa Duran. Ara ko da, nagabihan ko da, alas 12, Sado ko halin. Oh my gosh. Ay, 30th to say Dortal anniversary. Ini birthday. Tingala ko galing. Ginpakanta mo lang kami, mama. Sa third total anniversary ni Father Escobido. Yes. Teresa Lina Cayaw, morning. Remia Garcia, kag classmate ko Alfredo Siapok. Good morning. Chez Zamora. Sige. Maninoy one ball. Kag Maninoy Alma, good morning. Standby na sa tundugan ng mga balita. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time na 7:42. Sa detalye sa Balita International, ginaprubahan sa EU Medicine Watchdog ang ikaduhang COVID-19 booster shots para sa mga edad 80 anyos pasaka. Ini ginanunsyo sa European Medicines Agency kag European Center for Disease Prevention and Control matapos madamo na nga mga pungsod ang nagpaganhagan sa COVID-19 restrictions sa ipihak sang liwat nga pagsaka sang kaso sang COVID-19. Sa paig sang duwa ka ahensya, ang ikaapat nga dose ang pwede na mahatag sa 80 anyos pasaka bagon sila ang may dakong risgo kag madasig malatnan sa virus kag temprano pagod ikonsiderar ang fourth dose para sa general population. May bago naman nga mapilyado ko nga nagwa sa listahan sa mga pinakamanggaranon nga Pilipino sining nga tuig, 3 sa ilang gikan sa hindi pamilyar nga pamilya. Ang mga gianumals ang kalakip sa listahan sang Forbes list sa 20 richest Filipino billionaires sa nakuha nila ang ika-16, 17 kag 18 nga pwesto. Naibuluhan si D. Sander Henumal, 68 anyos ang kilala nga ika-278 nga pinakamanggaranon sa bugos sa kalibutan nga may net worth nga $1 billion. Si Ginawal ang nagapamuno sang Bangalore-based Page Industries nga isa sa pinakadako nga licenses para sa nagahimo sang Jackie products nga amuman ang duwas ni ka mga kauturan nga co-founder sang ilang kompanya. Samtang napabili naman sa pinakaunang pwesto si Manny Villar nga may pinakamanggaranon sa bugos nga Pilipinas nga may net worth nga 8.3 billion pesos o kung dollars. Sa foreign currency exchange rate, ang US dollar, 51 pesos kag 49 centimos. Singapore dollar, 37 pesos kag 85 centimos. Ang Hong Kong dollar, 6 pesos kag 57 centimos. Sa ato naman ang Balita Entertainment, ginpanginwala sa aktres nga si Rufa Gutierrez nga nagabusong siya sa ginaligar boyfriend sining aktor politician nga si Herbert Bautista. Sa Instagram post, ginklaro sining nga wala siya nagabusong sang kapid, wala siya ginkasal, kag wala siya nahulugan. Madumduman si Gutierrez kag Bautista nga ginaligar magkarelasyon pila na kabulan kag wala ini ginpanginwala apang wala man ginkompirmar. Sa sports, dagdaog ang Meralco Bolts batok sa Barangay Ginebra team sa score nga 104-91 sa Game 1 sa PBA Governors Cup Best of 7 Finals. Nagdako nga abansa sang Bolts sa middle quarter nga nagresulta sang 21 puntos nga abansa rason nga nayawan gidlagas ang Ginebra. Nanguna si Allen Maliksi bangod sa sunod-sunod nga 3-point shots. Kada kabulig man ang scores na day Tony Bishop, Aaron Black kag Cliff Hodge. Naibuluhan nakakuha si Maliksi sang 22 puntos. 20 puntos naman kay Bishop kag 17 naman para kay Hodge. Balita Espesyal! Good morning sa liwat sa aton na mga ka-aksyon. Action Boy, good morning. Yes, And of course, good morning. happy Thursday. Greet na ito si Father Siloy. Yes, happy 11th sacerdotal anniversary
sa akong amigo Father Siloy Villarosa. Yes. Sa Our Lady of ano man isa man? Alam mo gida. Kandol sa ano hindi, sa medalya. Rico. Ano man? Of the kwan ng Alam mo Our Lady of medalya Milagrosa bla. Sige, luwasa ka galingon mo. Dila sa may home site. Happy sacerdotal anniversary, Father Siloy. Yes. Wala ka na yan. Luwasa ka galingon mo. Sige. Okay. Anyway, happy sacerdotal anniversary man kay Father Escobido, no? Kay Bishop Vicente Navarra, happy 60th 60th. sacerdotal anniversary. Damo sila sacerdotal anniversary. Yes. Ang sacerdotal anniversary mo nang ilang pagkapari. Pagkapari. Dali actually din, kasi amigo naton Jonathan Granada sa Life Extension Philippines, mangin kaupo naton anay karon nga aga, no? Sir John, good morning and welcome to this Aksyon Radio Liwat. Yes, Sir Boy, good morning. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Alamin kung paano sumali sa isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of
Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Aksyon Daily Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Nga medyo daw may dulo diferensya lang gamay kay tungod sa malaing nga panahon Aksyon Oliver, no? Piktog iman yung LPA nga daan. No? Sige, Aksyon Eden, good morning Anay Kali. Happy birthday Anay kay Irene Linahas Soria. Karon nga adlaw haling kay tita mo Tiray. Happy birthday, Irene Linahas Soria. Happy birthday to you. Our Lady of the Miraculous Medal. Nante, bako ginsi mo. Very good kay na, ano mo nakagalingon. Ari na sila ako damo na nag-text ako, nag-message ako, no, si Kagawad Ulay Abalahon. Kaya nadumduman ko lang medalya Milagrosa. The same lang na siyang medalya Milagrosa mo ng Miraculous Medal. Yes. Kay Father Luan, pag ikaw na Father Luan sa Talok. Sa Our Lady of Lourdes Talok. Sa Talok na siya. Good morning dara, Father Luan. Mga grupo, tana. Happy birthday kay Mama Maria Cecilia Bergantin. Sa Sumag National High School. Happy birthday to you. Ano na?
Ano to man? Yes. Good morning, Danay Kagawad, Monico Prudente, kag Ma'am Mercy, Lizelle, Michael Rock, Joshua, kay Josel Joy, kag kay Small dira. Good morning. Annalyn Ayala, Woodstock Tangub, kag Mr. and Mrs. Toti Canha. Salamat, kid. Sige. Okay. Okay. Sa ano na lang Or kaya pa? Kaya pa. Kaya pa. Sige, Action Boy, mga kuha siya mga pagpati kag mga inahimo sang Pinoy kada Semana Santa. Of course. Sugudan na danay ang pag Semana Santa. Yes, kiti lapit na lang Semana Santa. Tiyan mo na ito nga istoryahan. Ang na kalabanan, Action Boy, mambal na nga lapit na lang ang pagpamalandong. Mambal sila. Pamalandong, ni ginaya ko na Action Boy, yung mga Semana Santa. Ang sang unang tawag na lapit na lang ang pamalandong. Ang mga subong yung mga henerasyon, yes, lapit na lang malagaw kami. Lapit na lang niya, makalagaw kaya wala ubra si Papa, wala ubra si Mama, kay long vacation, ti maka-vacation kami. It's the time for reflections, Repentance, fasting, penance. Abstinence. Hindi niya panahon sang lagaw. Pero sulti subong Action Boy, ang muna na iya, ang muda. Pero ang pagpati, Action Boy, of course, ano ba lang sugod sa Semana Santa? Palm Sunday. Amo na siya ang before nagali Action Boy, ang pagpati wala sa mga katigulangan, di ba? Wala na kuno Diyos kada Semana Santa. Hindi, sa kwan lang ng Biyernes Santo. Biyernes Santo, nangyari mapatay mo. Oo, nan. Hindi na ituod, ha? Hindi mo na mapatay sa katigulangan. Kundi nga, buta gini mo imo. Gini mo imo lang man nila. Kaga mo na kwan lang ta actually do reenactment, kumbaga. Dumdum lang kita sa amo sina, pero hindi mo silingon nga amo na adlaw mapatay ang Diyos. They're wrong na siya, ha? Ang unang interaction, boy, matong hambal ta nga Palm Sunday. Palaspas bala, kumbaga. Domingo de Ramos. Domingo de Ramos. Kagti ang pagpatiya sa mga Pinoy, basta Domingo de Ramos, di ba, pag-welcome na sa kay Jesus Christ, pasulod sa... Pagsulod niya sa Bethlehem, Nazareth? Jerusalem. Do zero, tari sa ato. Pagsulod niya sa Jerusalem. Sa Jerusalem. Welcome siya. Kaya balo ka at that time, during those times, ang ining palm, symbol ni siya sang kwan mo do. Basta pag welcome sa imo mo ni siya mo. Yes. So mga kung dinarat na mga graffiti, mga muna, may mga banners kita. Ito yung palm. Confetti, ito yung confetti, palm. Kagti, amo na yung naanaran. Ano to ako nang ba? Graffiti? Graffiti. Ako si mo, gani nga graffiti. Nagpasimple na lang ko gani ang bal ko confetti. Hindi ko graffiti. Graffiti, yan. Ano na yan? Sa drawing. Drawing. Ano man ko yun? Kailan na siya? Confetti, gali. Amo na yung nato niya mag-welcome kita, no? Yes, mga banners. Party poppers. Mga pa, Subong sa una, chimpo mo na yung palm. So, gina-welcome, purti welcome nila. Yes, the King of Kings. Yes. Si Haring Dawakan. Nang sa aton. Tapos na Action Boy, tayo magpati tayo mamisa na, di ba la? Pag-bless na sa mga lukay, ginabaligya pa na ganito, tagbay 5 pa na ligad. Nakibot ko ligad na Palm Sunday. Ambot ba, subo mamahal na gid balaw? Mahal na. Ang cross lang na 25 pesos. Tiko may isa pag ginakaano nga may design, mga 50 siguro amo na. Pero tiko na bless na siya. Inapuli in Action Boy sa mga Pilipino, mga Roman Catholics, kay kinapangbutang na sa mga pertahan. Adult protection. Yes, so hasta na lang mabta na lang sa sunod nga Semana Santa. Ti amo na Action Boy. Sa Palm Sunday lang kita, Anay, ha? Ay, sige, Palm Sunday. Kasi malabutan tabla sa Domingo de Pascua. Daso naman, lawig Palm Sunday lang, kay matamaton talang. Basta mo na siya, ang Palm Sunday, symbolize na siya sa pag-welcome kay Jesus Christ. Yes, start sa Holy Week. Sa Jerusalem. Kaya mo na start sa aton nga Holy Week. Yes. Sige. Okay. Tunaan ko na wala para hindi ta magsala. Para bala, masiro ta bala. Masiro. May mag-graffiti, pa kung nabala, drawing. Tapos sa Bethlehem, hindi na siya ginbata. Yan. Nazareth. Sa Jerusalem. Yes, okay. Sige, mga Aksyon ninyo, kipapatiyan na aton mga balita sa Aksyon Balita Morning Edition. Tanbay na kita sa Aksyon Hotline with Aksyon Art Tayhupon. Kung Aksyon Brian Morden, si Aksyon Brian Gilisubong, no? Ang sa aton nga hotline. Karon Negros Press Club members, kita dira sa Acacia Hotel sa 86 bala mo induction sang mga bago na pilihan ng official sang Negros Press Club.
Alas 7 karon ano? Ang inyo din nga news team. Aksyon Eden Aboso. Kag-aksyon Boy Duran. Mga kaaksyon din ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio.